Isa sa pinakamaalam sa mga estudyante sa iya grade level ang Suspek sa pagpanglutang sa sulod sang Ateneo de Zamboanga University. Ini ang paglaragway sa iya ni Board Chairman sang Universidad nga si Pocholo Sullivan. Suno kay Sullivan, nagtapos man bilang grade school valedictorian sa Ateneo ang mga estudyante. Sa Senate hearing kahapon, ginpanawagan man ni Sullivan ang importansya sang pagbinuligay sang bugos nga komunidad sa pagpadako, pagtudlo, kag paggiya sa mga kabataan. Sunod sa iya, hindi lamang ang eskwelahan na may impluwensa sa pamatasan sa isa ka bata, bagod importante man ang paagi sang pagpadako kag paggiya sa iya sa sulod sang puluyan. Well, there's a saying that it takes a village to educate a child, and what is the most important is how the child behaves at home, and it is the whole of the community approach when it comes to trying to help the kid, and for somebody like the one that perpetrated the crime, he was a normal kid, and he was even one of the brightest among the students in his level. In fact, he graduated valedictorian in grade school, also in Ateneo. Si Mr. Pocholo Sullivan ang board chairman sang Ateneo.